Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:05. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events, fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:06, Maing aga Bacolod, Negros Occidental. Sa malabutan sa aton sa nga pagpangalagad, welcome na sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Artay Hupon, talos nga magpangalagad sa inyo ini si Aksyon Brian Morden. Aksyon Hotline. Kumusta ang Bacolod, Negros Occidental sa gihapon? Reminder sa aton sa lima kaksyon, basta gani Juan Martes diri sa syudad sang Bacolod, ang mahimo gid lamang nga makagwa sa ila sining puluyan agod sa pagpamakal sang ila sini kinahanglanon amo ang mga numero nga nagatapos sa 0, 2, 4, 6 kag 8. No, amo na nga aton sini gustoy palambot dira sa inyo in advance. Aksyon Hotline. 0, 2, 4, 6 and 8 amo ning pwede makagwa subong nga adlaw Martes mga kaaksyon. Ari na kita sa Abril 21, 2020. Sa mga salakyan naman niya nga nagabiyahe sa probinsya, base makapadulong kamo diri sa syudad sa Bacolod, ang inyo sini nga mga car pass naman niya nga nagtapo sa mga numero nga 0, 2, 4, 6, 8 amo man ang ginaalaw sa pagsulod sa Bacolod. Kung nagtapos na kamo imo numero da sa 1, 3, 5, 7, hindi kamo pwede, para at least may ideya kamo. Aksyon Hotline. Okay, anyways mga kaaksyon, sa utod na ton nga tinakaplastar na sa Rimat Tinion, no? Nakatutok na sa ton sa nga pagpangalagad. Ari mga dalag ko nga balita nga taga na ton sang pagtamod sa nga aga. Aksyon Radio. Kagabi, naglinagumba naman ang aton sini, okay, ano ina siya? Ano ang ginayuhom nyo? Ano na siya? Ano na siya? Okay, ginaaknal. Okay, nagatay up subong aton sini 100.5 Alagad Radio sang hinubaan. Okay, salamat gid sa pagbonitor. Kagabi doon na interview to si Mayor Ernesto Estrada, no? Kagabi sang hinubaan. Ini sa koneksyon isang pag-uli sang 6,000. Aksyon Hotline. Okay, may aga dira sa hinubaan. Salamat gid sa pag-tie up sa siring nga Matinion. Good morning sa tanan-tanan kag kaiping nga banwa kag syudad dira sa nasambit nga area. Aksyon Hotline. Ang mga balita nga dapat atong tutukan siring nga aga, ano? Ini may koneksyon kahapon sa paggwa kag naghatag naman sang alarma diri sa probinsya sang Negros Occidental, partikularmente na sa banwa sang La Castellana. Aksyon Hotline. Siring paggwa sang report nga may ara sa isa ka positive nga persona gikan ini sa area sang Iloilo, Pavia Iloilo, nga nagtabok diri sa aton kag nakitaan nga ini siya may mga sintomas mga kaaksyon. Kag kahapon nagwa ang result ngayon siya ang positive sining COVID-19. Aksyon Hotline. I-check na karon ang kompleto nga detalye sini with alkalde sang syudad mismo.
Kag subong nga adlaw, try taman nga malambot any person, resource person na ton, ini may connection kadamo sa nagpinanawag sa aton kagapon, kagabi, sang tanod ka mga beach W. Action Hotline. Kay doon di sila ko binsido, abi ko no sa mga huring-huring kag chulo chismis lang, ini sila ang kwalipikado naman nga makabaton sining SAP o kon ining natawag iya nga social amelioration program sang gobyerno nga way na sang duro pagamo kiti ginakabig inis lang ang mga frontliners mga kaksyon. Action Hotline. Di karon nga aga although nga ni confirm na gid iniya galing kay gusto nila gid gurmamati pagid ano mga kriteria tiway naman ibang kriteria di basta tanod ka, barangay pulis ka, beach W ka, pasok ka na. Action Hotline. Pero klarohon ko karon kung pila gid mo batol asri basi may lain pagid nga presyo. Presyo ano? Action Hotline. Sa iban nga balita makaksyon sa aton sa pagpangalaga diri sa syudad sa Bacolod, check na ton karon bing kwan Interagency Task Force sa pagpanguno ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Ini may angot nga daw kadamo gidyagapon nagabiyahe kag nagalibot na subong nga mga tricycle, e-bikes kag tricycles Bacolod daw. Action Hotline. Alin kahapon ang pisa Lunes daw nadaranan sila abi nila gro lakip sila sining modification sang enhanced community quarantine dito sa probinsya sang Negros Occidental. Again sulito na to na wala dabot ang Bacolod sa pag-modify sang ECQ sa probinsya. Kaya ang Bacolod ya may kaugalingon ini nga pang gobyerno dire kag may kaugalingon nga mga executive order halin mismo sa alkalde sang syudad. Action Hotline. So, pahimunong kamo da anay ha Bacolod nun, kay check na ton karon ang pila na ton ka mga resource person dire para ma-intindihan nyo. Gid basi magkaladakpan kamo da karon sang Bacolod Traffic Authority office nga mga enforcers nila kag ipang-impound ang mga salakyan nyo da kundi kalamay nyo gid. Action Hotline. Aba na tutukan na ton kay iban pa nga balita sini nga aga, check taman karong patrol kung kumusta ang syudad sa Bacolod ti Linong. Action Hotline. And sa balita sa national law, i-check ko lang ni kay kahapon, may aranas ang 6,459 nga tali iya ang DOH. Ini sila nag-positive na sining COVID-19 and 613 or 613 ang naka-recover na o recovered sa ilang sining ginabatsyag. Action Hotline. O galing kay 428 na ang napatay mga kaksyon. Bati ka damo-damo naman, no? Number 1 tasubong sa may pinakadamo nga patay sa Asya. Action Hotline. Tanibla, tama na ni, no? Nga pagdugang sa kamatayon, may doktor man nga napatay man, no? Mag-o naman ni doktor, patay. Action Hotline. Napatay sa cardiac arrest mga kaksyon. Provide siya na patay sa COVID-19. Napatay siya sa cardiac arrest sa kakapoy bangod sa iya sinipagpakig-away sa COVID-19. Action Hotline. Si Presidente Rodrigo Duterte kag ang US President kasi Donald Trump mga kaksyon, sila pag-istorya na nagligad nga gabi, may mga collaboration silang ginistoryahan. Ini COVID-19 gihapon. Dumalipay man tanaw, despite sining ginatawag naton hindi paghampanay sometimes ang Pilipinas kag US, pero ang duwa ka presidente nag-istoryahan ay man. Action Hotline. Alang tawan tanay ba si mayo man connection dire kag mayong resulta sini. Ang nalibugan naton subong ang Department of Education. Kanami isang ila sining mga inisyatibo bla. Kundi daw malabo gidya ang pag-umpisa sang klase today, sining binulan sang 2020-2021 iyang school year mga kaksyon bangod sining COVID-19. Ang plano sang DepEd ma-online teaching sila. May mga modular kung mga TV, radio, amo na yung mga plano nila. Din ko daw kabudlay sa sitwasyon. Action Hotline. Paano timo makakuha naman? Paano na makatuon mga estudyante man? Hulat-tulat na lang kita guro nga maglibre kita sa COVID-19. In fact, ang mga kabataan, subong, duway na gid man niya magdali pa nga magbalik sa eskwelahan kung ano ning sitwasyon ta. Sino man ginikanan magsugot abing ay padalang kabataan sa bulutuan kung amo ning kabudlay sa sitwasyon ta. Action Hotline. Teko ni pagit sa online, internet, TV, radio, ano nga setup ini? Ti kumusta tong taga-uma iya? Ang taga-Candoni, taga-Don Salvador, taga-Murcia, basta sa mga uma, sa mga upland area, may internet to sila, ano man, pabayaan taligruan. Action Hotline. Anyway, sini mga inisyatibo, mga plans pa lang sa DepEd, ano? Para at least kung ma-address mo lang iring problema naton sa pag-eskwela sa kabataan naton, no? Way gid man tay galaot pagidman sini. Subong nga rin way ni ginasapak ba sa mga girikana ng eskwela sa kabataan nila? Unahon ta ang eskwela o magklamatay kung maggalala ining COVID-19. Action Hotline. Ano man, ay sus ko, do ka lilibog, Ano makaganar kita, de? Action Radio.
may pundo kita nga makuha. Diri makapanghimulsa kita na diri kun iduso tagining online teaching ini. Action Hotline. Abi klaruhan yo anay, aga pata karon maglinagumban. Action Hotline. Samtang maing balita sa aton diri sa pungsod Pilipinas kun nagatughong kasalakyan, na muna bla kay nagnubo naman ang diesel sang 1 piso kag 15 centavos so dumayo man kag sa gasolina naman niya 0.55. Galing tiway man biyahe subong bisan ni moon pada 10 ka pesos ang presyo sang kada litro. Ang gapatughong subong may lang kun plak bilog. Action Hotline. Oo, tiyan mo na mga kaksyon. Last 8:14 sa aton sini nga pagpangalagad. Action Radio. Salamat na sa aton sini mga viewers sa Sinima Tinion nga nagalantaw na gid kag sa mga nagapamati sila sa nga radyo para gusto ka maghatag sa inyo komento, suggestions, mga greetings naton sa nga aga try ko gini malambot inatanan. Pwede ka mo ka-text sa 0938-225-5017 or sa aton sini mga utod sa Facebook Live dira. Pwede ka mo kabilin sa inyo sini nga suggestion dira or text nyo dira sa my comment section sa aton sini nga Facebook Live. Action Hotline. Okay, kahapon, nag-emergency meeting mga kaksyon ang La Castillana mayor kag ang ila sining interagency task force man, sining COVID-19. Bangod sining pag-positive sang isa iya ka taga La Castillana, no? Nga way gid ini ginalauman, inablang daw timely gid nga pagpatuman sining modification kahapon nga adlaw nga pagbalik biyahe sa mga tricycle kag mga e-bikes, tricycard o kung ano pa nga sitwasyon dira, nagdungan man nga nag-positive ini, nagwa ang result sa La Castillana. Action Hotline. Kahapon pa lang kakugmat na sang publiko sa La Castillana. Actually, ang barangay nato ini, no, sa La Castillana. Ining isa iya ka naga-edad sang 46 anyos, mga kaksyon. Action Hotline. Din lang ko magsaysay si Mayor na lang niya paplastaron ko. 43, no? Okay, si Mayor na lang action dolsa ang aton sini paplastaron para hindi na ta mag-redundant bala, di na ta magsulit-sulit karon. Basta na tabo ini kahapon gumawa ining result nga ini halin iya sa center mismo nga ini siya positive, ano? So may emergency nga meeting gin patagayon ng alkalde, gin istoryahan, gin ideyahan ano mga inisyatibo, ano ang mga posible nga himuon sa sining nga barangay, sa streets niya, purok, kag lakip na ang iya sining nga pamilya. Action Hotline. So, ini, bala ang pag-positive sining persona nga ini, maka-epekto bala ini sa ginapatuman karon nga modification sang enhanced community quarantine sa probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Amo nang aton sinipulo paabuton abi kung ano mga pagbaylo na naman. Pero tikon lang taon naton isama lang ini sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya. La Castillana malang mo, hindi man kay bugos iya nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. That's why kahapon ang eksperto sa isa ka universidad dito sa Metro Manila nagparayag nga dapat hindi naton kaliton or totally nga idula naton ining enhanced community quarantine or hindi kita mangin kampante abi, no? Hindi kita mangin pasimple nga ti okay na kita sa COVID-19 bangod nga ti amo nang hambal naton nga base makibot kita. Action Hotline. Kay sa Singapore kag South Korea gindula nila didto or nagpa-downgrade sila sa ilang sining nga mga pagsulundan didto sa mga pungsod nga ini kaya nila na-contain na nila ining si COVID-19 na shock sila nga tumubo kalit ang numero sining mga positibo sa nasambit iya nga pungsod mga kaksyon. Action Hotline. That's why nga ti ini nga mga palayag sang aton sini mga nagatuon hatagan ginaton ini sang panahon. Ang aton sini nga mga local officials, mga public officials naton dapat mangin kuan man sila, mangin mahinalungon man, no? Bangod kay ti ining ginahambal naton hindi basta-basta ini si COVID-19 mga kaksyon. Action Hotline. Okay, medyo kwan pa. Alright, gina-check pa naton si Matinion. Basi nakakwan bla. Okay, sige, check naton liwat, ano? Kay para makulo-kompleto, tanay mag-aksyon na. Antes naton biyaan, ini nga isyo, kompletohon ta na lang ni, no? Para at least, ang mga taga, kwan mismo, ang taga La Castillana, mismo
hilob man ang ila sini huna-huna dira ko nano dapat ang ila sini nga pagahimuon, no? Para ina balang hindi na magproblema pa. Action Hotline. Tagalog Castiliana, kuan lang kamo da. Halong lang kamo da. Careful lang kamo da para hindi gid kamo matam-an ka stress bla, no? Sining paggwa sining positive nga ini, no? Anyway, sige. According makaksyon sa reports nga Marso 13 nag-abot ini nagpuli diri sa syudad sa Bacolod o Negros Occidental, partikularmente na sa La Castillana, ining nasambit iya nga 43 anyos. Halin ini siya sa Pavia, Iloilo, no? So Marso 13 todto 22 nang ginkabig ini siya nga person under monitoring na sang La Castillana Interagency Task Force. Kaginhimo sa iya amo ang ginatawag nga home quarantine. Wala sa mga sintomas nga nakit-an sa iya. Action Hotline. Amo ning budlayo, wala sang sintomas nga nakit-an sa iya mga kaksyon. Ti mag March 13 ka to 28, so ginsunod gid ang 14 diyas nga quarantine sining nasambit nga persona. Wala sa mga sintomas. April 5 to 6 mga kaksyon, nagwa ang sintomaso sa diin ini siya ang naghilanat kag nag-LBM pa, no? Lain nang iya sining nga tiyan, nagpalamuson, I'm sorry, sa duha gid ka adlaw. Wala ginkonsulta. Meaning nagpalinong-linong lang siya, no? Why nagpakonsulta, no? Basta nag-monitor si Mayor Maymay Manggilimutan na. Nagatawag kami sa imo, Mayor. Salamat. Abril 5 to 6, naghilanat kag nag-diarrhea. Wala gin pakonsulta mga kaksyon sining nasambit iyang persona. Naghipos-hipos lang siya. Ang ginhimo niya, ginresolbar niya ini nga hilanat sa iya kaugalingon nga pagbulong. Action Hotline. Meaning, nag-inom sa kaugalingon nga bulong, nagbakal may bigoro ini sa mga butika, pang lain tiyan, o kung ano nga mga bulong dira, ang iya sining hilanat, yung mga basic bla. Pagka April 5 gyapon, April 5, kung naghilanat to sa April 5 and 6 man, April 5 man, nagwa nga ining nasambit nga persona ang iya sining employer. Nagpositive ini sa COVID-19 dito sa Iloilo. Action Hotline. Kuan ini siya mo, nagatrabaho sa Iloilo, isa ka driver mga kaksyon, no? So positive ining iya sining nga employer Abril 5 man sa Iloilo. Abril 8 mga kaksyon, ginpabalo siya nga positive ang iya sining nga amo dito sa result mismo. Abril 11, pabalo of course sa LGU sa La Castillana. Abril 11 gihapon gin-quarantine siya gilayon sa quarantine facility sa La Castillana. Abril 12 ginkuad sang swab test mga kaksyon. Abril 13 ginpadala na. Abril 20 ang resulta positive ining si driver mga kaksyon. Action Hotline. So amo ning result subong. Kahapon ang alkalde sang syudad o kon banwa sa La Castillana nag-meeting kag pangitaan gid ini sang ideya kon paano nila iplastar ini. Action Hotline. May man kiti naghingagaw kung ano nga mga tikang ini ang aton sinihibalon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, the Mayor of La Castillana Municipality, na Mayor Maymay Manggilimutan. Good morning. Action Bride, good morning. May nga aga kag salamat gid sa time. Mayor, medyo na sa side ko na ang pila ka mga background sining driver nga nagpositive sa COVID-19 dira sa imo. But kung meron ka sang additional, ma'am, ano gid ang natabo sini ma'am? Paano ini nagkadto sa amo nga punto subong ma'am? Ang ato ni driver halin sa Pavia. Mhm. Based sa iya yang agin istorya sa ato ni doktor,
nga sang March 13 siya nagpuli anin sa Iloilo via Pascat na naog sa Sabanago, 8 o'clock na schedule, tapos sa Estefanea sila nagtulog sa utod niya, and then yung 14 pa siya nag-travel going to La Castellana. So amog itong time nga naghambal si Gov nga naghulog executive order nga ang tanan niya may travel history outside Negros, may home quarantine or self-quarantine. So until 28 siya nag-quarantine, but nagmanifest ang symptoms ang April 5. So nag-medicate na siya, pagka 6 siya, okay na siya. But sang 8, nakabaton sa report na ang iya amo nag-positive dito sa Pabia. I see. So, nag-submit na siya sa self niya sa aton 10. Then, facilitate siya makuha 11. Nag-swab test sa 12. And then, amula na kagapon ng ginagabot ang result. So, ang iyayang asawa kag bata nga upo di sa iyaya balay ng negative. Negative. So, karon ma'am, ining balay niya, puloy-an niya, ang family niya, ang mga neighbors niya dira, wala na dapat, anong concern ginahimo niya so sinibong ma'am? For now, nag-emergency meeting kami with the task force and ang adjacent barangay. Ginto, tawag man ang atensyon sa punong barangay, magbulig sila kay nang based on the result na positive, we decided with the task force na ang nato is extreme community quarantine or in short, lockdown sila anay for 1,148 households ng LGU lang ani ma-facilitate sa ila kinanglanon ng aton nga mga barangay frontliners sa barangay na to na lang din sila anay hindi sila magwa. And ngayon magkita augmentations coming from our PD nga nang tagaan kita dugang persa sang police and then kung pwede may army pagid nga ma-secure lang ang border. Ang PSWDO nag-communicate man sa aton, kami nag-communicate man sa ila kung ano pag nga mga kinanglanon. And the rest of the barangay is strict implementation sang ECQ. Kag ang tanan-tanan nga order ni Gov like curfew, must, uses ang must public places na ginano namon. And then ang adjacent LGUs hatag man sila sa ila order, mga local chief executive, natin Tagala Castellana, hindi naman niya ka-cross sa ilang mga border. So, amula na siya. Okay, so ining tawag naton ma'am, balik ko to gamay lang gid, I'm sorry. Kundi nag-positive ining driver nga ini, ang kabataan niya, asawa niya negative, dungan sila ginkuhaan sining swab test ma'am? No, sang 12. Kasi na-isolate na sila since April 11. There is aton nga temporary quarantine area sa Banwa. Sila mismo nga pamilya gid. Oo. Okay. Dason tapos kagapon sang nabalanta ng result, separate ng asawa kag ang bata pero under man japon sa supervision kag monitor sang aton nga task force COVID. Okay. So ma'am inang tawag naton wala pag-abot niya na kung naging home quarantine gin man siya sang pag-abot niya sang March 13. So for why naging man siya kagwa-guwa pa sa iya sining nga puloy-an na detect naton ini ma'am? Yes, oo. Pero ginapangayuan sa Japon naman information continuous ang interview ta kay hindi ta man bla masigurado gid kung nagsugid sang tuod or hindi. But then dok cooperative man sa aton nga patient and wala siya gan inahuya kag nadok magkadto sa aton nga health worker para ipabalo nga ng isa siya sa mga person nga naka-direct contact dito sa positive na patient man sa Iloilo. Okay. Mamang empleyado, I don't know kung may idea, ka-employer niya ini, may travel history man ni Ayhan dito sa Iloilo? May idea kagamay lang. Based on the information nga nag-gather sa atong doktor, nga may direct contact ang pamilya sa Lopez, tubala nga napatay nga positive sa COVID. Okay. Diyan tapos, ginapa-contact ko pa man ang Iloilo, kag aton nga doktor, kag ang SWD, sa digto sa may iya nga amo, para lang tawon ang status sang pasyente man dito. But we heard news nga nang sa second test nila, negative na sila. Maybe naka-recover na siguro ang mag-asawa. I see. Okay, ma'am, sa area, anyways, mangkot ko ining positive, subong kumusta niyang kahimtang ni ma'am? Ay, stable siya. Ni na-monitor naman ang iya nga kuan, wala gid siya
manifestation so far basi kung kaluyan basi mag negative sa second result kag 8 days naman mong Yes. since naging swab test siya tapos ang asawa ya kag bata gani nga ra sa tupad niya negative man. I see, maing balita para sa Tagala Castiliana ini, no? So, inang maghambal kita, maing kahimtang niya o do ara sa normal lang gid ang sitwasyon niya, ma'am? Daw asymptomatic ang Oo. paglantaw ta sa iya? Oo, ara lang sa normal nga sitwasyon. Ticket 12 per month. So, he has 8 days. Kaya na-isolate na sa 11. Maybe, kagang hoping gid kami nga ng mga negative sa second yan. No? Kaya ang recommendations ng PHO, as I talked to Dr. Tumimbang kagapon, na ang mga may direct contact siya is swab test and then ang aton din ang mga personnel sa rescue kag sa health ka may direct contact sa iya i-under man sa swab test. So, on the rest niya may ara, yung indirect na yung contact, like so, tanan niya taga-rescue PUM, ang mga sa health, din sa limbutangan man nila, natin sila, sa ila mga place, para hindi na sa kapuli sila panimalay. And then, gapangita pa kami, kundi inamon sila i-house, especially ang mga frontliners sa barangay na to. Okay. Ining positive man and his family, ma'am, may ara man kamo sang pasilidad gidi nga dira na Oo, may ari kami nga temporary nga quarantine area diri sa La Casiliana. Kagang duwaya bata ya kagasawa yung butang naman sa crisis center. Kay negative sila ya. Okay, very good, ano. Ang probinsya, ma'am, ano may plano nga magkuha sang massive nga swab test dira sa mga neighbors ninyo or sa mismo sa barangay na to? Yes, so ang recommendation na may direct contact nga sa tracing naton, amo lang na anay sila ang kuhaan sang swab test. And it was scheduled today. Pati ang aton nga patient kag ang iyang asawa, ma-retest sila. Okay, so may probinsya da nga magkadto ang IITF nila. Namo nang hinambal ni Dr. Tumimbang kagabi sa akon. Okay, sige. Ma'am, ato mga tao, abi, nag-self-lodge na lang sila sa kagalingon nila nga naka-istoryanay kami this person sa nga positive. May ara na giman nagkadto na sa inyo office, ma'am? Or sa hospital? May ara na na-trace naman namon kay since April 11. May contact tracing na kami mo, so wala pa nagkuha ang report. Gadugang na lang kami kung sino pag-gate. Kaya basi may nakaligtaan siya ba lang ihamban. Kag ginaiyo man siya namon, nga mangin honest siya kay damo sa makompromise. May nagapabangkot dari ka mayor, din siya din sa Estefania siya nagkadto kuno. Kulbaan man sila. Oo, pero nag-contact na nga mong doktor dira sa health. Hindi ko lang gid ma-cite ang place, but mahatag lang ko follow up. If the end, pero napabalo naman ang iya utod niya, yung tulugan niya. I see, okay, ano. Mayor, kahalin pa kagabi, while nga nakuha na mo, nakuha ning balita, may nagahambal nga nag-agi ini siya sa nagdungka dira sa La Castiliana, area, may ara sang dulungkaan dira, daw hindi may ara sa naghambal nga, why nag-agi sa Banago, kundi gasakay sa pambot ini siya. Sa Kawayan ko no, but even Mayor Janry, nag-isuryanay kami siyang 17, pasusang 14, pa di siya naglabot sa La Casiliana, kagula man kami diya bye-bye. Ang based sa information sa patient, sang 13 siya nagdungka sa Banago via Pascat. I see, okay. Pero ma'am, ginapa-check mo man ang ngalan niya sini, dira sa Banago to make sure nga yes, subong ang ato nga doctors, nagapangita pagid sang dugang impormasyon and even dito ka pakontak ako dito sa Iloilo sa atong disability kayong auto niya naman sa DOH. Nga makuha pagid kami aside from him, niya kami kuhaan niya lain nga informasyon para kuha naton kung insakto kung hindi ang iya ginahambal. Yes, so okay ka delikado man sini mo, no? So inatanan gina-trace niyo tanan nga mga alagyan niya gimam ang ginaagyan niya para kompleto. Yes, so kag ang upod niya man sa may barko, kung ano to nga sa diin siya nga pulungkuan, gina-retrieve namon ang ticket niya but kuan gid siya nga sa amo to nga time wala mo gid siya upod kiti amo na tong time nga nag-declare ng presidente nga state of calamity. I see. Okay. So, ay klarohon tani, no? Kaya inablang kung isa sa social media, kadamo sa nagalapta nga istorya nga nagdungka lang, paano ni siya nakalusot dira. So, i-check tani. Nagmotor siya alin sa Estefania. Based man na sa iya statement. Nagmotor siya, kabay pagasugid gisa sang husto, ano? Gani, Mayor, so far na in place naman ang imo sining Banwa Subong, angot sini, ano dapat ang sitwasyon, why na dapat sang kabalak-an ng aton sini pumuloyo dira?
So far, wala naman gid i-worry gid kay ang ato nga task force together sa ako nga office at ng Vice Mayor and adjacent barangay, nga mga punong barangay. Nag-collaborate naman kami for the best thing to do para sa barangay na to, kag sa 12 ka barangay. Ang ako nang ginayo sa Pumuluyo nga since nga siguro much more kami nga stricto tungod nga may positive na case, although nga na-isolate naman siya, but we have to do our best kay naghulog kita, nag-issue kita executive order nga ang nato is extreme community quarantine na belong siya sa hot zone. It's because may positive kita. So ang Pumuluyo na lang mangin cooperative ka mangin law-abiding citizen. Kaamo na lang ginambal sila nga dutay lang giga-disiplina kay samtang nagapasaway sila, nagalawig ang ilagonia. Especially nga aton freedom nga maglagaw-lagaw. Kag ang aton kontray, amo nang hambal ko gani nga even ano pa na nga ba sila sa Facebook, sa mga food packs or whatever, ini nga chimpo, hindi na nila paglahog-lahogan. It's because ang atong kontra is unseen. Kag ang virus, hindi ka na iya mabalaan kung saan o siya maglapta, kasi sinong iya ginlaptahan. Kay tungod nga hindi ta makita atong kontra. So ang ako nang ginayo sa ila is mangin cooperative sila, magtinel sila panimalay. Kay ang aton nga mga lokal nga panguluhan nalin sa barangay asa sa municipal, provincial, nagabululigay gid nga matagaan sang igtulupangod ang ilang mga kaninglano sa tagsa-tagsa ka panimalay. Ma'am, ining barangay na to, din nga area makita ni sa La Castillana within the boundary siya sang La Castillana, Pontevedra, ang La Castillana, Hinigaran. Medyo gwa sa Banwa, ma'am, kung ara sa sulod gin mismo. Sa kilid na kumbaga tunga-tunga sa siyang proper kag ang Hinigaran man. So may ara siya nga boundary pa Pontevedra, may ara mo siya boundary pa Hinigaran. But I think the local chief executive sa mga adjacent LGUs, they have already precautionary measures. Ng taga La Castillana hindi naman katubok sa border. I see. So ikaw subong na ma'am, stricto man ginapatuman man subong. Yes, amo nang aton nga kuan kag ang aton kapulisan gin pa heighten ta pag ginang alert nga mabantayan gid ang Pumuluyo. So ang aton mga Pumuluyo dapat mangin mabinatsagon man sila. It's because jutay lang ang aton nga frontliners. Kag sa pila ka semana sobra na lapit na sobra na isa ka bulan. Since nga nag-lockdown sa March 16, ang 30 nga nag-isecure man og isa nakabulan, kita ma-extend na lang ma-extend if hindi sila mamatik, hindi sila mag-operar. It seems kahapon, ma'am, nag-start kita sa modifications ng ECQ no, sa probinsya. Pwede ka bahid tricycle, pedicab, tricycad, e-bike. So, since last night, kapag perma ko sa akong executive order, duwa ang akong executive nga patuman ang agin issue. Ang nato nga extreme community quarantine, kag ang suspension sa tanan nga biyahe sa tricycle kag tricycad. Bali, nag-inform ko sa province nga pabalon si Gov nga ang iya nga modified nga ECQ, hindi anay na masunod. It's because of the positive case nga result. Daw tagaan makamusang poder ang LGU, anong dapat himoon labi na gid sa abo sa nga sitwasyon, di ba ma'am na? Yes, kay at the end of the day, ang problema ara gid sa aton nga LGU, especially sa akon nga chief executive. So ako yati nakita niyo man nga halos everyday nagalibot ko sa barangay, but for now it's a different thing. It is a challenge for us, not only for my administration but sa Pumuluyo sa Manlos ng La Castillana, kung paano man sila makabulig para ma-contain kag ma-stop na ang virus nga nakalabot sa among lugar. Sige. So far, kompleto, Mayor, pero again, ang imo sining panawagan sa taga La Castillana, no? Sinimat niyon, I guess, kada mo sa naga-monitor sa aton, para at least sila mismo kampante na kag makapreparar sa sining paglaptas ng virus. Go ahead, Mayor. Nang sa tanan-tanan nga Pumuluyo sa Banos ng La Castillana, especially sa barangay na to, ang inyong Mayor nag-apilar gid nga sundon lang naton anay ang aton mga patakaran kag palihog pay munong sa mga panimalay, especially sa nato kay kabalog ko ga-worry sila. Ang mambal ko lang is don't worry kay na-isolate naman ang person kag ang iya asawa nga ni bata negative man. Hoping kag praying
nga mangin negative sa second test kag ang amo ng giginayo is pangamuyo lang kita nga maubayan kita nga makalampuwas kita sa krisis nga natubang not only sa aton banwa but bilog nga pa kalibutan. So amo lang na kabay lang ang tanan-tanan mansinulundon kag mangin cooperative sa aton nga local government unit. Madamo salamat. Salamat, Mayor. Good morning. Kag God bless dira sa inyo, tanan-tanan. Salamat, Mayor. Thank you. Action Hotline. There you have it, mga ka-aksyon. Alkalde sa Castilian na Mayor Maymay Manggilimutan. So, subong na-lockdown na ining barangay na to. Masobra 1,000 ka households ini nga area para ma-secure, no? Kag inablang makaplastar gid ang pumuloyo nga makaplo-panago sila danay. Action Hotline. So negative ang iya sini nga pamilya, but siya positive ini, may second swab test pa. Kag hulaton naton kuno nang results ini, kag okay naman kuno iya sini nga sitwasyon galit si virus iya way man iya naga untat pang laton kung may latnan ini siya mo. Action Hotline. So mo nga plus target ang La Castiliana, suspender anay ang atong pagpatuman sang pag-modify sining ECQ, wala anay biyahe dira sa sining nga mga tinyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Dalig na maka-action, Lieutenant Commander Johnson Binhamin sang Philippine Coast Guard. Sir, good morning. Sir, may aga, pag may aga, si mga tagpalamat eh. Check lang namon, sir. Actually, si Mayor Maymay Manggilimutan, bago lang mo na interview, kagin klaro sini, nga sa Banago, nag-agi ining positive sang COVID-19 nga taga La Castiliana, no? Last March 13. Pero, sir, anong plano mo sini, sir? I-check ang name, dira sa nasamit nga lugar, para ma-sure kay may mga suspetso abing nga nagtabok ini siya from Iloilo, dito nagdungka sa Kawayan, shoreline, sir? Yes, sir. I agree with the mayor. Kaya ang La Castiliana, wala na shoreline. So, if he traveled from Iloilo via pump boat going to Kawayan, it will take him around din compute na, mga around 52 nautical miles. Around 96 kilometers. So, kung pump boat lang nagamay, siguro, the most na niya nga, mga almost 10 hours. Malawig manggali, no? O malawig. So, siguro, kung tuod but I believe so nga dirisa siguro nagagi ni sa sang 13, amo ni ginapat-check kasubong ang manifesto sang Pascat. If indeed nakasakay sa sang 13 nga biyahe sang Pascat from Iloilo to Banago. Yes, imo ning giklaro ginaton. Pero kung mag-alabay siya tod, sir, from Pavia to Kawayan, syempre malabay siya dira sa mga Gimaras, sa mga kilid baybay tadis Bacolod, ano nga sitwasyon or sa mga tupad-tupad tumakit-an siya, sir, di ba na? Yes, sir. So, kung from Iloilo, if will magpagi sa may Gimaras Street, pagway sa may Gimaras sa mga isla, ang Gimaras sa punta, tubok ko niya ng Sulusi. So, medyo, kung delikado kayo ito, medyo open na sa mo. I see. Kung hindi mo na matultulan ang mga basta magkalang ka man, or before sang Kawayan o after sang Kawayan ka madungka. But I doubt na nag-agim sa bangka. Kaya at that time, pwede pa man ka-cross sa sa Roro passenger vessel natin. I see. Given, sir, nga nagbulubaroto, gin man siya abi, dira sa Kawayan, ano ka stricto kita, sir, sa kilid baybay tada, ang aton sining pagbantay? Well, action mo din ang aton niya coastline from the whole Negros Occidental. It will take you around 360 plus kilometers. So ang Kawayan na area, ang coastline, amo na siya may pinakalaban na coastline. I see. So in relation sa numbers ng Coast Guards naton, ang tropa tada sa Kawayan is around 5 lang ang aton ni tropa mo. But then again, ang aton niya local authorities sa aton banday dagat nag pronouncement na sang no sail policy na ECQ na intap na namon ang mga local barangay coastal barangay sa Bilog Negros Occidental to monitor their coastlines. So if indeed niya nakalusot siya siguro
may possibility man, no? Mhm. Kasi hindi malapad man natin yung Coast Guard. Not all the time, harapan na natin yung Coast Guard sa baybayin. Mhm. But I doubt niya sa bangka sa nag-agi kay it will cost him a lot. Sa fuel pa lang. Kag balayo-layo gid katama gid man bisan ako ginasagi ko man kalantaw ang mapa kaina. So lingkod inayawan gid sila kag kun sa tunga ni basi mapalid ning baruto niya sa hangin. That is correct, no? Ang risk sa kada po kung ikaw makakadto ka sa inyong lugar sa La Casillana, mapambot ka pa kadto sa Kawayan tapos mabiyahe ka pa from Kawayan to La Casillana. So medyo risky siya. Yes. Sige, mahulat-ulat kami sir sining imotikang ginahimo man karon dira nga i-check ining pangalan niya dira sa Banago mismo kon dira gid man siya nag-agi. Sir Jansen sir. Yes sir, damo gid salamat and will verify sa manifesto nga gi-submit sa FASTCAT if indeed nakasakay siya sa amo nang abiyahe sa FASTCAT. Sige. With that sir, madamo nga salamat, maayong aga kag mabuhay ka sir. Yes sir, may aga kag mabuhay ka sir. Action Hotline. Ang ang aton sining Philippine Coast Guard Lieutenant Commander Jansen mga kaksyon diri sa aton sa syudad sang Bacolod, no, kag Negros Occidental. So kay nato Binhamin, no. Ang yato gin sumasuma niya sa ginya ka suma kun ano kalayoan ang biyahe sining baruto nga ini din siya maagi. Do ba intercept giguro according to him mga kaksyon kiti naga-monitor mga aton sining mga otoridad, no. Action Hotline. But most likely so siya diri siya nag-agi sa Banago. Amo ning panulok gid ni Sir Binhamin mo sining nasambit yang lalaki. That's why gina-trace na sini Matinion. Kag way labot dira kon makit-an gid man ini siya kung sino tong mangin ng kaupod niya sa pagsakay sining FASTCAT mga kaksyon. Monitor Bacolod kag Negros basi nakabiyahe kamo from Iloilo March 13. Sino nakasakay sang ining barko nga ining roro nga ini ano sining tawag sini, no? Basi nakasakay kamo, check nyo gid ang inyo sirika o galingon. Action Hotline. Last 8:45. Pagbalik naton sa aton nga pagpangalagad, resource person naton sining Beach W kag ining tawag naton nga mga barangay tunnels. Damo na gid gahulat subong, kag may mga reklamo di from Silay, mga kaksyon barangay to. Nano maning may ara kuno sang may patay nga nalista, may ara man kuno sang may ara man kuno sa nakabaton nga kadako sang balay, may negosyo pa, way man lang ginuli. Action Hotline. Karon diskasan ta pagbalik kay ini nga mga tawo kung matuod ini mga public officials kag kun sino mga taga DSWD man nagpanglista sini na perma sini nga mga kapitanista daw dako amo gining palangitaon sang DSWD kag DILG. Action Hotline. Ina pagbalik nato na hindi ka magalinda. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Social distance.
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Safe Hand Challenge ang gulmayng handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmayng handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmayng handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio!
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Action Radio Philippine Standard Time, last 9:02, pabalik sa aton sini nga pagpangalaga. Action Hotline. Mabasa kita gamay gilang sa aton sini nga mga kuana, aton sini nga mga utod diri. Si Carlo De Leon naga-monitor na alin sa Bacolod. Ronald Porakman, we hope and we pray nga negative lang ang utod niya diri sa Barangay Stefania. Okay. Si Sir Romo Pasaporte Arakman. Grace Miton Cousins, naga-monitor man. Salamat gid sa Manville Royal, salamat dira. Si Galdwin de Roma Kilayko, dapat sang PUM pa lang nag-contact tracing na, advance na tadaan, hindi na maghulat pa sa result. Kay kadugay daan holton bupa ang symptoms niya kag result damo na may nalatnan. Ara na lang sa kada isa ang paghalong. Keep safe lang Negrosano na. Let us pray to Jesus asking for the forgiveness of our sins. Sige, salamat gid na. Maria April Berdadero. Good day, Action Bray. Greet ko lang happy birthday bata ko Janzel B. Diases diri sa Cadiz City, 6 years old na. Si Lady Navarrete naga-monitor man.
Manong Idiri ka Fort sang OTTG Dang Havilanga. Salamat. God bless. Si Annalyn Hodidbaj. Good morning man sa Canada. Cecil Lagunday, Santis Tiban. Panaksyon Brian ang nanay kag tatay niya na test swab man. Din na sila. Na check na tarantanan. Rini Boy, Lumugdang ni Cor. Salamat gid. Sir Joel Sangko raman. Idna May Erbite. Salamat sa Castiliana, Barangay Manghanoy, nagamonitor. Manjo Arnijo Araman, Azel Surej Cordova, nagamonitor. Okay, si Nailisel Galini, no? Nakatulog pa din si Stefania din na yon. That's why nagpamangkot kita kay na, pero why pagid sang lugar. Action Hotline! Last na B4, gin-promise ko kay na sa inyo nga sa mga beach W kag tanod, no? Ang DILG nagpagwa sang information nga sila ang kwalipikado na, no? Sining SAP nga ini, Social Amelioration Program sa gobyerno. Action Hotline! Kag mayo gini nga balita para sila. Trabaho pagid todo mga pisan maning BHW mo, no? Sila ning frontliners ang barangay nga nagalibot panglista sa mga benepisyaryo sa ilang barangay, mga kaksyon. Action Hotline! And sila man ang frontliners man sang buyayaw sang uway na lista. Action Hotline! Kaluluoy man sila kung kaisa mo. Ang mga barangay tanods naton, pulaw bugtaw man ang ila kay ginapatiner sila sa mga border sang barangay nila. Kag nagabantay man para wala sang may makasulod. Kaya ginaprohibit sa kung sino man hindi taga-dira nga makasulod. Prone man sila una sa virus, prone man sila sa mga kawatan kag mga malain man nga mga personalidad lang nga maghimo man sang tinonto. Action Hotline! Deserving no? Deserving man sila mga kaksyon nga matagan sining bulig halin sa gobyerno. Kiti pila man lang ginabato nila in the doors, pila man lang nabato nila man sa barangay tanod kon pilang ginaduso sang barangay kapitan da nga maka-avail sila monthly abi. Miyara ganitag 500 pesos ang bulan. Action Hotline! 1,000 abi, no? Pero hindi gin man niya everyday naga-duty ni sila mo. Daw every other day or once a week gani. Pero naga-duty sila, nagatrabaho. Bagay gini silang himuon ang kaangay sini, no? So check naton abi, ano ang kriteria sini? Ano giblang kinahanglanon diri sa sin-o pag diri ang kwalipikado mga kaksyon? Action Hotline! Automatic na nibala ini sila, no? Karami no nga balita sa sini. Ang interview naton ABC President sang mga kapitan diri sa Bacolod, pero ang sining information generally makabenepisyo kita diri around Negros Occidental mga kaksyon. Online sa hotline. Online sa Sa aton hotline. nga linya ang mapisan man nga ABC President walang tulugan ba niya? Madam Lady Glass Gonzales, ma'am, good morning. Good morning, Action Bright. Good morning sa tanan na listeners ng Action Radio Bacolod. Aga akong gabi, tawagan mo na siya, wagid problema. Ma'am, Kap, Councilor, tanan nga address, ara na sa imo, na? Ano ni siyang kwan man? Ano siyang para sa mga barangay tanods, na barangay police, mga BHW? Kindly expound, abi ma'am, para maintindihan gid sa aton sa mga utod. Okay, no, so just last week, nag-inform si DSSD Bacolod sa aton na si Barangay Tanods, Barangay Health Workers, ang aton ng barangay staff, pwede na ma-include sa aton ng Social Amelioration Program, no? So, ang iba na barangay, nakaubos na sang mga forms, no? So, wala naka-fill up forms si health workers ta, kung si barangay workers ta. So, ang gin-advise ni DSSD is to, may format sila na names, isulat ang mga names ang aton ng mga health workers, kagin forward to sa DSWD Vision 6 for approval na makalakip man sila sa Social Amelioration Program. Okay, may mga kriterias pa nga ginapangayo o kon automatic nga nag-serve ka, automatic ka na daya. Wala na duro gamo, abi, Councilor?
Sa pagpati ko kay separate form siya. So kag mostly ang ato ng mga tanods and health workers are may component family man, no. So they are qualified, no. So kag kalaway mo bala na nag-react man ang ato ng mga frontliners, no. Kay kita sila ang nag-serve pero nang wala sila included, hindi sila included, no. So we are thankful na muna kay kung barangay lang pila man na sweldo nila sa barangay, 2,500, no? Up to 3,000, no? Depende pa na ang imo 2,000 to 3,000 depende sa kada kuon sa barangay Gruekap, ano? Yes, no, may delayed pa kung mauli abot si Ira na to, no? So we are thankful, no, na at least makompensate man ng ilan na effort, no, ng ilan na hindi makita na effort, no, sa sinina COVID-19, no. At least si Kapitan na magpalibog kung ano ang ihatag sa ato na frontliners. Okay, so the same ang kantidad 6,000 pesos mangyapon councilor? Wala pa takabalo kung pila, but some na may bili na forms, naka-fill up sila. But sa pagpati ko, same amount, no, 6,000 pesos for 2 months man ang ma-receive nila. Okay. So at least inisigurado na giniya councilor, no? Kadamo pa di sa nagpamangkot sa akon, sigurado gina action Brian. Kung sigurado na kundi ka sigurado si councilor mangkuton ta, sigurado na gini councilor. Yes, no. So, ang DSSD na to nag-workout sila, no. Mas pagid masigurado kung ikaw naka-fill up sa social amelioration form, kay inaya funded and ongoing na ang pag-payout sila subong. I see. Okay, ulahinon ko na lang gamay ni councilor. Iniblang pag-posting bala sa mga names sa mga beneficiaryo nga mando man sang DSWD kag DILG. So far, diri sa Bacolod, nakaamat-amat naman ang mga barangays butang da sa mga ngalan sa barangay hall nila. Yes, no. So we are closely monitored by DILG Bacolod, no. So once na maka-payout ka, maka-receive naman si CAP or si any barangay official, so ang official list man, no. So kami ka na on hand official list kung ga-payout ka na, i-post mo lang na kay like big barangays, per batch lang kami, no. So per batch i-post amat-amat ang ato na list of SAC beneficiary sa any public place sa barangay naton, like barangay hall or barangay gym naton. I see. Sige, with that councilor, salamat gid kag nang palakpak na ang aton mga BHW kag tanod dong iba no hindi na gani ka untat sang sagi kayo home subo kay ti makabaton sila. Yes, no. Sa ato ng barangay tanods and barangay health workers, thank you gid kay sa inyo na effort, no. Amo ni mga effort na wala na kita, no. So ang ato na mga punong barangays and barangay officials are happy for your service, no. Yes. Without them, ang ato na barangays paralyzed man ang operation, no? Yes, mumanis lang gabulig mga tanod sa ton gabulig sa PNP naton, labi na gid sa mga borders naton, gapulaw bugtaw man. Yes, no, ang ato ng barangay health workers are BHERTS, no. Sila nang closely monitor pagid gisa may PUI ka PUM and gisa may positive, no, sila man ang nagatubang, no. So wala man ta hazard pay na ihatag, wala man other pay, but ang ato na social paglakip sa ila sa social amelioration is a big help na para sa ila man. Yes, amo nga balko kay na si tanod kag si barangay police nagapulaw bugtaw, ti kapoy man na si BHERTS naman kag si BHW, amo ni pirmi nagasagamsam sang yaw-yaw sang way na lista sa SAC. Yes, exactly, no. From food pack to tanan-tanan na lang. Sa pag-educate pa lang sa tao, ginayaw-yaw na sila. But okay, there are nang silent heroes sa ato nakabarangayan. Pero di ba't silingon nga may ara na sila sang sapa, yaw-yawon nyo da nga yaw-yawon ha? Tatin nyo na tapos ng istorya. Yes, correct, no. So this time it's time to unite na gidya ang ato ng mga tao dapat. Sige. With that, Councilor, Kapitan, ma'am, salamat sa mga time. Good morning, kag mabuhay ka, ma'am. Good morning. Thank you, Action Bribe. Mabuhay. Action Hotline. Klaro na? Why na sa may manukot sa akon? Why na ha? Okay na ta, no? Last no, bido sir sa aton nga pagpangalagad. Dali gidang kay i-try naton nga naboton karon isa Kapitan diri syudad sa Bacolod. I-check naton ini may connection gyapon ini sa tong Tagala Castiliana. Pagbalik naton karon dugaya, plastar lang kamo na mga kaksyon. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio.
trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you, and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said
that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:22. Action Hotline! Maing aga lang kay Rosini, dira sa Barangay Takuling, si Arlene Hinisira Rodero, naga-monitor man sinimat tiniyon, Moises Padilla, patamyaw ko no papa niya kang mama, pamati ko no sa radyo, si Dingke kag Loida. Salamat gid. Si Flinche naman niya, kapila gida Bansuliton, gahulat kami. Ang ano to ko no? Zinaida Palo. Good morning, keep safe every Juan. Salamat. Si Minmin, good morning, Action Bray. Bahin sa aton second nga patient daw 24 kaadlaw halin pagpuli iya. Antes nagwa iya symptoms no, March 13, April 5. So hindi gid dapat magsalig padayon kita sa paghalong gani man. Action Hotline! Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, we have Barangay Kapitan San Estefania, Kapitan Jerry Tingson. Kap, good morning. Good morning. Good morning, Action Bray. Yes, live kita sa Action Radio Bacolod. Kap, sining nga aga, halin pa kagabi, na-mention nga
nakalagaw pa daw sa Estefania ining nagpositive dito sa La Castillana, Subong. Sa sining si tinion na Kap, may ideya ka naging man na Kap, ano? Ati, base pa lang na, hindi pa valid-directed, pati amo na nga, itong preparahan, no? Kaya gusto ko tayo mas-ready na kung din yung area. At least matutukan natin ang area nga kung din sa naghapit. Okay. Para matagaan natin sa tutukid, no? According Kap sa Kwan, sa mayor mismo nga nagpanugid ining positive nga nakadto sa Estefania. Sa utod niya, nagtulog siya overnight. So ano may mga tracing kasubong Kap nga himuon sini sa iya? Kung wala ta specific area, kag wala ta ngalan sang positive na do mabudlayan ka guro, no? So kinanglanon tagid ni kooperasyon man sang tagsa ka pumuluyo, no? Kung may information sila nga kung ang ila area bi, kung kapit sa ila, so dapat as soon as possible, ma-inform nila ang barang either sa ako, kiti open man ang linya ko, para matutukan nato, no? Kaya may posibilidad kung pwede nato ni-lockdown ang area, ay himuon nato. Ay, okay, ano? Pero tiyan mo na, may ginhatag kita nga advance information si Kap, although hindi pa natin ma-mention on air ini, kay mga double check pa kita. Pero padulungan mo ni karon tao, Kap, to check. Yes, ini nga kwan kompleto man ang atong monitoring team, no, in every area well represented na. So karon so I think subong gani ka matama ani sila pang mati-bati kundi ina ko ng pamilya yada. May tani ko makuhaan ta family name mo kung kwan bala para at least ma-start nato from the master list. Kaya may ari kita data sa barangay. Para bala nato kung din siya nagapit. Gani man, ano? So wala gid sang pero ang tanan nga nakalista dira nga PUM si Moya Kapya, goods naman ni sila, no? After for how many days na nakaligad, why naman sa problema na si Moya? Why na, halos na graduate, wala na ako naghatag na ko certificate. So inila siya. So ining utod niya nga natulugan niya, galing kati why pagid nabalaan abi nga positive siya kahapon nang gumawa. Why gid ni maybe men ideya, ano? Pero if in case gin man Kap, anong ihimuon mo, i-lockdown mo ning isa ka street, isa ka kung ano nga lugar, anong sitwasyon? Yes, amo ginamatabo, no? Kay masugod naman taguro na sa contact tracing pamilya ya kung sino na kon sa pamilya. But of course, i-report gina sa heads ng task force, no? Kay by silsid, no? Kay dapat matutukan ning area. Kaya of course, wala po nato ng advice sa Davao, no, sa city health office. Kaya kita ma-rely kung ano na ato nga pagaymuon kay tin guidelines sa imo. So kita din sa barangay, no, ginasulugon lang sa task force. So we will implement kung ano man gid ang mandate sang aton nga IETF COVID. Okay. Bangod sining information Kap, although nga tigina double check pa lang sa sinimat niyon, anong advance mo nga palayag ami sa taga barangay Estefania mismo Kap? I-exercise gid ang complete gid ang social distancing, hindi magwa kung wala mas ila sulod balay, no, avoid gid sang grupo-grupo kay may naglik sa akon ni gamadyong ni gali nakagi pa madyong no mo nang istorya gid maladyong da halong na kamo kay base isa na kamo sa nalatnan sa tanan niya nagmaladyong. Kay base kahampang yun yung pamilya. So, amo na, warning sa tanan sa naghampang-hampang madyong da. Hindi kita magsalig, no? Kay you will be the source of this virus kung matabo. Okay, sige, hulat-hulato namon Kap, although nga may advance information ka da, basi matrace nyo ni, or basi may ara ka gusto ipalabot sa utod niya ni, nga magkanto na lang da karon sa barangay Abig, or magtawag da sa Imobi Kap, sa BHERTS da, para makantuan sila ito kagano dapat himuon sila Kap. Go ahead Kap. Okay, sa mga pamilya, no, pamilya sang nagpositive sa La Castillana, please, maluoy ka sa aton nga mga pumuluyo. Dapat, hindi ini buligan ka mo namon. Hindi ya sila nga i-put down ka mo namon, buligan ka mo namon. Kaga tandaan tagid, no, ang pag hindi nyo pagkooperar sa aton nga task force COVID, magatuga ini sang kahaladlukan nga senaryo diri sa aton barangay. So palihog, contact ninyo sa ako number
kung nakuya ka mo o kung ano man, kung isikreto ka na, 0942-20-70-71, just text or call. Amo ina ang aton, amo na ginaayo ko sa pamilya sa nagpositive sa La Castellana. Aha. With that, Kapitan Tingson, sir, salamat gid sa mga timing. Aga kag mabuhay ka, sir. Thank you, Brian. God bless us all. Yes, Kap. Action Hotline! Si Kapitan Tingson actually may arasang gamay ng ihibalo kundi nga lugar ini, no? But I'm sorry nga siya mismo hindi man gusto niya ipalayag anay kay gina-double check nila kung nakakadto gid man ini siya. Nagmulumadyong pa ini. Grabe, balaan ni Kapitan sa mulumadyong pa kuno ni. Action Hotline! Hinano man nga sitwasyon kabalong nga may travel history ka. Pagkatapos, inang tawag naton ang imo tong employer, amo mo to sa Iloilo, gina-check man ang sitwasyon niya kag positive man. Tani pag-abot diri sa Bacolod, nagrikta na lang ni siya sa barangay mismo, no? Kag nagpabalo or ang utod, nagpabalo nga may nag-abot ko diho. Kiti, once gani nga nagsulod ka sa Bacolod kag Negros, automatic PUM ka na dayon mo. Na ba nga sitwasyon bala, ti pag-abot to sa La Castellana, do okay pa man lang, ti subong may positive sa iya. Kung sino na ning naatubang sang utod niya man nga naistara niya di or natulugan niya overnight. So kabay pa, no, nagaayo kita, no, sining utod niya, pamilya niya dira sa Barangay Estefania nga kon may ideya na kamo nga nagpositive ang utod niyo to sa La Castellana, abi kadto na lang kamo da sa barangay mismo. Action Hotline! Halin pa ni kahapon, maybe may ideya na kamo nga nagpositive nga ang way pagig kamo nagkadto sa barangay man. No, ayo lang ta, dukoy-dukoy na kamo kadto sa barangay. Pwede ka mo kakontak na sa aton diri nga numero sa 4343861. Pabalaw ka mo kay para pakadtuan ka mo da sang barangay mismo. Ayoon tang kapitan nga kadtuon ka mo da kung din ka mo dapit. Action Hotline! Ano nga block ka mo, ano nga lot ka mo, subdivision bala ini, ara ka mo da sa mga informal settlers na kastay, ano nga sitwasyon. Action Hotline! Please lang, no? Or pwede magtawag sa 0938-225-5017 kay kung makapanawag ka mo di, ayoon tas Kapitan Tingson dayon nga tiadto na para makadtuan ka mo da, mapa-swab test ka mo da, ma-lockdown tang area da, makontrol taning area para hindi anay magsagi kalagaw tao da. Action Hotline! Amo na ang sitwasyon, namo nang sitwasyon sa Sinimatinion dira sa barangay. Kabay pa, no? Hindi ta maghulat pa nga ang karon ang mga taga-barangay da karon ga daw galakat na nasdalan pero gatalang-talang kay wis lang kabalo kung nindapit da nga lugar. Action Hotline! Pero kung kamo na lang mismo kadtos barangay da kag magpabalo or kung sino mga tupad balay sini, please lang kadto na kamo sa barangay to di nagpadugay papabalaan yung nas kapitan para makadtuan ni kapitan ginasulit-sulit eh. Action Hotline! Last 9:31 Action Radio! Kanami pagintanis ang ibang nga isyu, no? May mga nagapakig-angot diri sa aton reklamo gyapon, no? May reklamo gyapon nga si patay na lista daw patindugon nila ba? Daw pabangunon nilang patay ara sa listahan kabaton sa ismil ha. Hinali bumangon ganito di ka mo magkuragbang plagyo da. Action Hotline! May sa Silay, may taga Don Salvador, nagapinanawag sa nalubong naman nga nga may ngalan man is listahan Action Hotline! Di basi sumabat na karong patay na, hindi kami pwede baton sa ismail, bisan patay na. Action Hotline! Daw mo na blank. Kadamo lang gid sa nagapinanawag di. Pero i-double check ta niya, no? May isa gid nga rinagumo lang ang chat sa aton, no? Siling ko check ta ni anay, klarohon ta ni kag mang iban ko no, may negosyo, lagko balay. Una pa baton sa ismail mo. Action Hotline! Kung sinuto nga daw ay nagid, igatulok lang sa masinulobon ko no kag masakit mo. Tani, garo tapos ga pangamuyo bla tani, buwas kami naman. Action Hotline! No mo nang pangamuyo bla. Anyway, saway na kita sa higo pang oras makaksyon sa aton sini nga pangalagad sini nga aga. And standby karon sa gabi, no? Action firing line of the night kita gyapon. And karon sa to Action BBB kag iban pa nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod para sa dugang pagid nga mga information. Action Hotline! Sa ngalan sa regular nga Anchorman Action Artay Hupon kag sumuman sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpangunan Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magpanwa, kag sa bugos nga puwersa naton dire sa Action Radio padayon nga nagaserbisyo sa inyo. Action Hotline! Ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid baing aga. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita.
komentaryo, issue,